Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time las 9:40. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol. Aksyon Night Patrol. 42 minutos nakaligid sa tak na alas 9 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salawat maulanon nga gabi naman sa inyo tanan. Luzon, Visayas, kag Mindanao. Inyo pala tuntunan Aksyon Night Patrol. Aksyon Night Patrol sa unang Sabado sa tuig 2021. Sabado nights, walang partidang gimmick. Pag ikaw ay very lucky. Sabado nights dali lamang sa istasyon sa nga DYAZ Action Radio Bacolod. Sabado nights nga papakalagan sa inyo sa nga palatuntunan. Action Night Patrol diri sa istasyonan nga nagapanguna ang AM radio station nga among ginakilala bilang number 1 radio station sa Negros Occidental kag Bacolod. Sa damlag lang survey sang Nielsen Makaakson matutuod nga number 1. Wala sang pisi kun sa mga bugas pa, wala sang lalod kun sa mga langgaw pa, kag wala sang duda kung tutuod nga resulta ang hambalan. Number 1 AM radio station sa ikaapat nga quarter nga survey. Resulta sang Nielsen survey. DYAZ Action Radio Bacolod. Mabulubog na mga gabi sa inyo tanan. Yari kita sa Pitsados. Sa bulan sang Enero tuig 2021, Sabado nights. Nga pagranda day kag pag-walda-walda, Sabado nights man. Nga paglambada sa mga balita kay impormasyon. Kaupo na nga ito sa mga action unit reporters. Sa giyapon, yari kita temporaryo nga nagatalos, nga nagapangalagad.
Kapod nato sa mga action unit reporters. Magabantay, magapanilag naman sang mga hitabo aksidente-insidente. Krimen ako na naman nga sahi sang mga hitabo sa mga gabi. Ang paghimos man sang nga para tuntunan sa mga balita kay isyo nga talk of the town o konseri halin kay na sang kaagahon. Ag ang pagpiod naton sa mga isyo nga may jutay nga komentaryo. Inyo ka-aksyon na Marlon Hinevoya, alas 9:45 na aksyon, Radio Philippine Standard Time. Ang tikang sang panahon. Sa ikaduwang adlaw sa tuig 2021, hindi mayong tiyempo diri. Bangod kon sa mga nawong pa sa isa ka tawo kon persona, nagakurisong na, nagapilis ngoon pa. Rod sila nga nagagom-goom, kag may tion nga tumupa, ganyang mabunok nga ulan Ay nasang temprano pa makaksyon bo naman ang ulan dere sa may syudad sa Bacolod. Ilang nakadlaw nga amo sa ring sitwasyon sa ato sa ring panahon. Halin sa selebrasyon sa nga bag-ong tuig. Nagligad nga December 31 sa nga gabi makaksyon. Damo sa mga naghalalaplay nga kasadyahan. Partikular sa mga taga-syudad sa nga Talisay, Silay, Ibi Magaluna kag syudad sang Victorias. Bangod sa hinali nga pagbaha, resulta sa gani hamak, kadamol nga pagulan. Pero ano ba lang lauman nga tiyempo sa mga masunod nga adlaw maka-aksyon sa mga gabi? Sa bahin sa nga Bacolod, mga alas 6:30 bubundak ang ulan, mayo lang kay way man sa magdugay. Naghahulaw man insigida, pero damo ang mga nagkalabalasa, damo ang naalang-alangan. Nga mo siniman bangod suno sa pag-asa maka-aksyon resulta sa low pressure area kon LPA sa sidlangan sang Samar. Ang mga taong ara sa Eastern Visayas nagsabahin sa nga Caraga ginapaandaman angot sa moderate to heavy rains. Kasarangan kag madamol nga ulan dala sa saring LPA mga ka-aksyon. Ang mabugnaw lamang sa palamatin-an naton among palayag sa nga pag-asa gaway sila sa nga nakitaan nga rason na ining LPA maga-intensify o kon magahimo bilang tropical depression kaysa lamang ina sa mga kategorya sa nga typhoon o kon bagyo. Pero ginapahanungdom gyapon sa mga tao, labi na dire sa Visayas, na ang LPA ang posible nga magpalapit pa, kag magdala sang pagbubo sa nga tuman ka damol nga pag-ulan. Gani preparar para ganar, preparar temprano pa, para layo sa disgrasya, kag mapalapit sa grasya. Oy, kamusta nga ito sa mga ka-aksyon nga mayara sang ha-over pa sa selebrasyon sa nga bag-ong tuig. Sa ato sa mga nagaboritor temprano pa sa ato sa live stream kag sa YouTube Live sang DYEZ Action Radio Bacolod din mga bahin sang kalibutan. Kamusta ang inyo sa nga sitwasyon dara kabay pa nga okay lang. Parehos man sa sitwasyon sang kalabanan nga mga Bacolod nun subong diri. Nanon nagapasalamat ang Bacolod nun bagod nangin matulutawhay gawa ang pagsaulog sa nga bag-ong tuig. Jutay sa mga nagkalalukpan, jutay man ang nagkalabiktima sang madugoon nga insidente. Sa gyapon naton mangin kaupo dato sa mga action unit reporters. Mga naka-standby na sa nagalain-lain nga mga areas of assignments. Dari sa bahin sang News Center, upod naton action Dale Salazar. Sa ato sa mga patrol action John Diaz. With action Dixon Tahom o kon action Ninja Bogina. Sandin lang sila na. Basta gabi ilan na tuka. Ato sa mga establishmento komersyal, ang mga malls dari sa Bacolod mga ka-action. Amat-amat naman nga nagahimos, amat-amat naman nga nagapanira bagod naingagaw pa na puling ila sa mga trabahante. Ay iban liulayo pa ng ila sa pagapulian.
Mandari sa Bacolod City, mga ka-aksyon, nagbalik ang regular nga curfew hours. Nagbalik na rin ang oras sa nga curfew nga mag-umpisa. Alas 11 sang gabi, tubto alas 4 sang kagahon. Natapos na to ang cancellation sang curfew ha. Balik baya ang curfew nga implementation diri sa Bacolod. Kagalaban-laban nga magapadayon pa initubtob sa bulan sang katapusan nga bulan sang subong Enero. Kay ang surat sa Bacolod kag Negros Occidental ara gihapon sa ginatawag nga MGCQ, Modified General Community Quarantine, nga status sa quarantine classification. Ulat-ulaton talaga ubos ni alalayo ho. Kay sa pag-check naton baka-aksyon sa record sa ato sa mga local government units, ang kalabanan single digit na lang, no? Ang syudad sa Bago gani nagaligad to nga December 31 ginamuno to ng COVID-19 free city na sila. 4 p.m. December 31 way na sang tawo nga taga Bago nga may COVID-19. O galing pagtupa sang Enero 1 may isa naman nga nagduga. Bumalik, isa lang kadlaw ang ila sa rin nga COVID-19 free city. Pero mayad-mayad nga balita kamanti isa man lang. No, ang isa na mga ka-aksyon ti hindi man na malawigan siguro kung wala man sa sige na batsyag ba lang nga balatiyan kung masakit, dasig man na sa magayo. Kaya kung mag-positive una sa COVID-19 kag i-re-swab kwaan siya liwat RT-PCR test, kung dasig man lang mga ka-aksyon ang pagwa sang resulta kag negative na siya sa second test niya, i-test sa liwat, no, kanalang kaduwagin na sa mag-negative antes sa i-deklarar nga fully recovered na o kung nag-ayo na. So medyo maulat-ulat ang syudad sa Bago. At least nagaparingwa ang Bago City. No, ano ba lang syudad sa Bago sang una kay isa sang pinakatalupang doon kung kanamuon sa mga kaso sang COVID-19 kung syudad ang paghahambalan ha. Tiporte man ang pagkapaninguha sa ilas rin nga mga opisyalis nila sang syudad ang pagtipig nila sang ilas rin nga syudad para lang hindi dalamo kag matingwaan nga tapos na ang problema nila. Tinalapot gid man nila ang COVID-19 free city. Pero nagligad ako nakahapon may nagdugang nga isa. Ang isa ni hapos lang niya. Mag-ayo ni sa labing madali nga panahon. Ang iban nga mga syudad mga ka-aksyon may single digit active cases na malang. Damo-damo nagawa. Kaya man ang ato sa nga pagkahulaton mga ka-aksyon nga kabayunta nga pagtapos ang bulan sa Enero. Kaya nga mga single digit niya zero na rin. Para nga mangin malapot ang handom ta nga COVID-19 free province. Kag kung mag-COVID-19 free province na ang Negros Occidental, kung tani maupod man ang syudad sa Bacolod, no? Ano ba, mas nami tani pamatian, no? Ano ba kung ang matabo nga nagdungan, binaw? Nagdungan, declare bi ang province kag syudad sa Bacolod na COVID-19 free province kag free city, no? Daw ka nami, igoro pamatian, no? Para nga at least makatutok naman kita sa iban nga lobrahon. Ang ato sa mga opisyal sa gobyerno, mga ka-aksyon, guro na huya na guro magmuno sa aton mga ka-aksyon. Nahuya na sila magmuno, nga doon natakaan na kami. Abi tapusan na ni. Di bla? Kaya tabo bala na sila kabatsag sa kakapoy ay. Para sa mga ultimo na aton nga tabo bla. Ya muno man, mangkutan nyo bala sa sino. Iyo lapit na isa ka, siya nagari katuig eh. Di ba kaya ang COVID-19 nag-umpisa ini sa tuig 2019 amo nagada gitawag sa COVID-19 kaysa ang 2019 ini siya nag-umpisa batyagan ang pagratsadan niya dali sa pungsod sang Pilipinas. Last 9:54 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang mga manubaligya prutas na sa area sang Plaza Publica ho. Mao ka na mo sa mga nagreklamo itong atin, normal na. Amo na ginaman ang gina-expectar. Ay iba no, ubos man. Pero timayo kagitagaan sila sa consideration.
nga gintagaan sila sang dugang inadlaw bla para nga makaplastar dara dugay-dugay sa nga ilas na nga baligya. Marang prutas maka-aksyon mayara ya tawo nga hindi mabusog kun way sang prutas nga ginaupod kaon sa kada kaon niya pamahaw panyaga akon panyapon. Importante ning prutas sa ato siling lawas ay dibla prutas plus sa utanon para layo kita sa masakit. Tipsing lang sa mga pagkaon nga ginadalian protein di ginhamag ka. Dapat damoon prutas, damoon ang utan. Ano ba lang iba mga balita nga dapat nato sa nga pagkatutukan? Una kita mga kaaksyon sa bayan sa nga balita nasyonal. Oy nano ini ang gin-report nga stray bullet dira sa area sa barangay Villamonte. Dapat tutukan sa atos sa nga mga kapulisan bisan butang ta pa nga wala gid man bisan nahalitan waay sa mga naigo nga lawas ang tawo. Pero dapat tutukan gid ko sino ni nagpalupok ni sang pusil. Ining na-recover nga basiyo sang bala. Ang panawag sa masamining tingga. Ining bala no basiyo na. Kahit lumupok mo. Mayo lang kay wa isang may naigo nga tao mag-action. Pero na kulbaan tong tagbalay ginreklamo niya sa pulis. Dapat may reklamo sa pulis. Akon ang nagpalupok siguro ga kwane ga pulo panilag man kay base kon kulbaan masaba si kon napilakadlaw pick up na sa basang pulis kilala na sagli kung nasinong nga siya lang nagpalupok to sa nga ganipatihan 9mm 9mm na pusil mga kaaksyon. Kabay pa nga ining nagreklamo, hindi magbatsyag sa kakulba. Ang kakulba normal na. Sa aton naman sa mga kapulisan, dapat hatagan sa advice ining complainant di. Kung paano baskog ang isa nga balatyagon. Para nga dayunon ang pagpasaka sa reklamo kung kaso. Parang lit nga may ara sa lead na nga to sa mga kapulisan. May report nga sa mulod gani sa Konde, isa ka lugar man diri sa Negros Occidental, 11-year-old nga bata nga lalaki man, biktima man sang stray bullet, no? Sa Negros Occidental, pero way lang galing ginmenson ko din nga lugar, pero luwas na ni ang kwani ang 11-year-old, nakaluwas ni siya sa Kataragman kay ang report kada baton tara do kagwa na siya sa intensive care unit kon ICU. Arag dyan, no? May arag yapon sa nagapinalupok mga kaaksyon. 9:57 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, abin nyo, dali lang sa aton sa Negros sa Bacolod. Ang may kaso sang stray bullet. Dito mga kaaksyon sa ibang lugar, mayara man. Kag ang ginakusahan to ya, pulis. Ari na. Pulis, babayi pa. Nadakpan, kita mo na. Amaning pulis bilang at bagol sa lawayon. Ginapalusot lang guro nila nispiyak na lunggan nila ang sulit-sulit nga pandam sa mataas nga pamunuan sa Philippine National Police. Kuning bugos nga pungsod sa ulog sa nga bagong 280 ang balsang pulis nangin matawhay sa pangkabugusan mga kaaksyon, hambal ni PNP spokesperson, Police Brigadier General El Debrande Usana. Magluwas mga kaaksyon sa duwa ka mga kaso sa ang indiscriminate firing. Timakin mo yan, may duhagid ho. Wagid ka kasiro, no? Ining pagpalupok sang pusil nga wala man sang rason. Isa sa duwa din mga kaaksyon, ambot kundi nagkadtong isa nga pinsar niya. Sa Pluto, sa Mars o kung Jupiter. Kung base ng utok, kaya ba na nag-impon sa basurahan ha? Ining isa sa duwa, pulis inibabayi pa naman dito sa Malabon. Gaba kang marisi. Ang iya sa nga naagom,
Mga duway ni sa makapalag sa kamot sa mga pareho yaman nga otoridad. Nadakpan ini siya. Ang isa raman kakaso mag-aksyon sang sining indiscriminate firing, nagpalupok man. Ang subo dari mag-aksyon kay pagpalupok yariya sang isa nga pusil, may naigo giyas bala, may naigo giyas ang bala dito sa area sang Dagupan. Ang sabahin sang pulis nga babae ni way giningadla ni Usana ang ngalan sang sining policewoman naman na kinahanglan pa nga itago man kung tuod malang man. Kung mo babae hindi pa hingadlan, kung iban gani hingadlan, giningadlan ganito ni Presidente Rodrigo Duterte ngalan sa pila ka mga kongresista kag anay kongresista tong ginakusahan sa korupsyon bla sa mga projects under sa DPWH. Di bla duman nyo to. Bisan pa gani nga way to sang bakod pang ebidensya. Ginhingadlan gani. Iri nga pulis ka na babakod na gini ebidensya. So tago-tago portion pangalan. Sa mga ambanon pa, why, Delilah. Pamangkotan nyo lang si Delilah kung gagabon niya. Indiscriminate firing incident. Ang siling ni Usana laban-laban ang penalidad. Dismissed from the service. O, te. Monsilingon bakod gini ang akusasyon. Only in the Philippines. Way panilabot maka-aksyon sa ibang siling ang mga nagpalupok na sampusil. Kaway lang galing matukiban. Kag wala sa nagreklamo, bangod tamaran magpahala ka pagamo. Ano pag hindi ba sa nga balita? Grabe pag hindi nga balita ho. Angot niya po sa stray bullet. Bangod sa Lanao del Norte, ari patay giniyo. Patay gid kwanta no. Naobserbahan ta nga ang nagakabiktima sang stray bullet is bata. Kabataan mga minor. Sa Lanao del Norte mag-aksyon, subo-subo gini sa pamilya sa ring bata. Ni 12 anyos ka bata niyo, babayi mag-aksyon. Giniigo ni siya sa stray bullet o kung sa aton tawag dis tumalang nga bala. To whom it may concern niyang bala mo sang pusil. Samtang nagasaulog man mag-aksyon sang bagong tuig, sagwa sang ila sa nga balay dito sa may Lanao del Norte. Ang balita maka-aksyon nga ang pulis mayara sila ginatutukan na ang ginatuwag ba lang nga persons of interest. Hindi pa naman sila makabig nga mga suspetsado kundi persons of interest ginibitar lamang nisla para nga kuwaan sang panaysayon kung mabalaan sa ulihi. Depende sa panaysayon nila kung bala silang may angot pag may kahilabtanan. Sa sining indiscriminate firing ako na pag ining insidente sang stray bullet mga ka-aksyon. Ining lima ni tupad balay ni sang sining bata ni natalana sa naipay dalom sa ginatuwag nga paraffin test. Ang paraffin test para ma-determinar na kung sino sila ang nakapalupok sang pusil. Pero ang iban nga tao, tanda di Aksyon Henry sa sining paraffin test nga ginatawag ni. Labi na gid ini mga gun for hire bla, ning mga assassin gibla. Kabalo na sila ya kung paano sila mag-negative sa paraffin test sa ulihi. Pananglet ko malang ala kabadakpan sila. May mga ideya na sila nga mag-negative ang resulta sa paraffin test bisan pa nga nakapalupok sila sa pusil. Hindi gid man ibasihan ang paraffin test kung mag-negative ka. Why ka nakapalupok sa pusil ka kung bakod malay ebidensya nakatudlo sa imo? Hindi ka man insigida mahiluway. Siyempre mayara sang ginatuwag ballistic test. Naging patigayon para balaan kung ano itong bala sang kalibre sang pusil na igos bata. Agod makumparar na sa ulihi kung mayara gid man sang ma-recover nga pusil. Grabe kasakit sang inagihan. Saning bata ni maka-aksyon kay makadto ni siya kautanis balay sa isin pagkaisas piyak lang. Tinagwa sa balay niya maka-aksyon. Tingala ang
mga tao sa palibot nga gulpe lang tumba ang bata ni. Pagkatumba sa bata papalapit nila maigo na gali sa bala, maigo na sa ulo. Gindala sa hospital ti mo ulong igo ti kaluwas eh. Tawang iloy sa bata makakson nga singgitan di sa hostisyaho. Dali nga dapat ang responsable makilala, madakpan kag mabasakaan kaso agod malupot gid sa presohan. Mga bata ang gakabiktima sa ning stribulit niyo. Bawo kung sino man nagpalupok sa inyo, kabay pa nga hindi kayo mapatulugon si konsensya niyo. 10:05 Action Radio Philippine Standard Time. Sa sininga bahin mga ka-aksyon, aber hibaloon tara kung ano ang observation report sa ato sa sininga patrol. Nagtupang ulan sa nasilinta na temprano pa sa mga yasunad sa Bacolod. Way pa makabangon-bangon ang mga residente sa Talisay, Silay, Victorias, Ibi, Magalunaho. Sa baha nga naggaluntan sila sa tong pitsa unog sa bulan sang Enero, sining tuig 2021. Bao kung kaisa gagawom-guom kag gulpi nga nagatupa ang ulante ang ila sa nga kabalaka kag kakolbar ang yapo na iya. Hindi na madula. May patay man magka-aksyon dara sa may Victoria City ho. Na sa puwan lang, binapatihan na lumos man sa baha. Baho. Taga Barangay 6-A Victoria City nilalaki. Tinala ko ng pamilya o ay magkapuli, igo murahon. Ay na sa puwan na lang mga kakson, isa nakabangkay. Subo-subo ba din lawyer para sa pamilya. Alas 10 sa Action Radio Philippine Standard Time sa Patrol Standby. Action Night Patrol Field Reports. Observation Report with Action Jan Diaz. Action Jan, mayong gabi, please kabin. Bukas pa sa gyapon action mga sa tuntunan ng mga ka-action sa gusto dra magpangundra, dili dra bayo, gusto nyo short, dra bra panty, tanan nga mga sulukto, ano ko na mga suluksukon. Available sa gyapon, diri sa tubang sang katedral. Ara pa, bukas pa? Ara pa, pwede kayo kapili kay ngagaw, may tagsin, may tagsin to 20. Baway na sa magasinggit, tag 5. Why di tag 5 lang, kay isang una pa lang tag 5 lang sa ondrahan. Subong niya, tag sin naman, may 3 sin, gani ko dinakitan bago lang. Asa una, Bekson ma, duduman ka ba sa January 1 or mga January 2, may di ondrahan sa una mong... And then? Along sa downtown area, dami nagatipo na day, tapos yung mga okay, blado tradisyonal sa una, siguro subong kay bakong may COVID-19, kasi may bazaar, di nga daan yung Kisos Bazaar, basta doon ay naguro sila nagpastar dara para maka... Sa Dalan Losoriaga to? Losoriaga. Last year to, so sporting ang mga tao to? Losoriaga. Mas ang tradisyon mo basta January 1 or 2? Losoriaga, Araneta? San Sebastian, Losoriaga, Araneta. Yes, laba-laba to. Laba-laba. Ang dalan sa una, occupied na nila kasi wala masyado na sa lakyan. Usually, ang mga tao, galakat na sa dalan, inendala sila ng pili, gantal. Bisan ganun sa may, na rin niya, issue doon sa una, ang isdaan, nga sa kinimo, dara nila sa Bayaluan, kwarta, mangyapon, ganun din yung street na di man. Balisteros. Balisteros. Bisan sa Balisteros, ang una, galampot, na mga nagapangundra mo. Inang may parking da nga, hindi naman matawag nga structure, kasi lakyan gili na. Mga salakyan na, nga duga parking ko, gali kitapusan, gano'n man. Why di galin halin-halin? Gaabot alas 8 sang the office hours bla. Gaabot alas 8 sang aga, gahalin las 5 sang hapon. May opening kag may closing. O sa lakyan na sa. Damo ito sila. Negosyo gle. Negosyo guro na da. Hindi man siya illegal structure, kamantin, hindi man sa struktura. Parking lang Obstruction obstruction talan. Illegal parking, obstruction na. Pwede gid. Pwede gid. But kung stick doon. Pero kung why lang, why man? Kay why ginasaway, pigaw Pigaw. Pigaw ang implementation, di ba? Kung istriktohon gid dalahig na da. Sino pa pangkipunta naman?
dala sa patiloksin, baliteros, kinakonsekton gid ang implementasyon sang 4136. Mas kag ang may mga traffic rules and rules man ang syudad sa kunong sektor gid nila miara sila dira. Dapat gid, no? Galagi kay sa atin depende na sa law enforcement unit na amo na ang sakto gid, no? Pigaw gid. Pigaw Diri kita amo na dito duman ko kung balik nato tong istorya. Kay sa una diri gina mo ginutok kay sa Suryaga sa may San Sebastian, Balisteros nga area. May nagantal sa mga hundrahan sa una, pag gusto ko ng pili mo mga bago, wag lang nga bagong bukad panawag nila. Baka nakamatis so nagasinggitan. Nga abalaton sugod ginaton amo nagapili ay kadiri ko nalod ng mga pilion nimo. Kay sa una bisan gabi basta manog sirana bay to hingagaw pa ng iban, parang nakaton pa na sila. Galing kaya subong may COVID-19 pandemic, siguro mas gintili na lang nila nga for now, do wala sila dala nakahantal, kag do wala may nakaplaster action. Bisan pati kay mayari nga daan diri sang Christmas Bazaar, mabla sa Tubang sang katedral, dahil pati ka pangralapaw nga mga nagabaligya o may mga hulundra, madri sa Tubang, sang NPC building, diri sa may base center ng Pista Boca, may nakaplaster, madri maka-action nga ano na yung mga hundra, buto ukay, no? Ukay ka dara, tugtog yung manamian ka, tugtog may matahuman ka, kag may kwarta ka, kay kung wala ka mang kwarta, pwede ka man Japon ka ukay. Hindi ka hindi man pagdalo, nilalapit ng bakapuan, basta hindi imbes puli ka, diretso ka station number 1, ha? Sa aton mga ka-aksyon, amo na, bukas dara. Pero mabaligyan siyang prutas, kaya daw ng hoy gitong ilang pakoy, kaya daw ay gito kuno sila masado kaganara. Sila Damo guro stocks bili nila, pero sige na nga, mabaligya ko Japon, ang problema na dapat sa prutas, ganing mo ginabaligya, kahit may madunot, ginana sa Action Mar, no? Pero hopefully makabawi-bawi man din sila ba? Diri nga daan sa may Gonzaga area, wala amat-amat ng iban nga nagapanghimos. May iban pati yung mga stores, mga kiosko nga wala pa na pangkakas ang ila diri nga mga kawayan o kung ng balayan mismo sa ila ginabaligyan ng Action Mar. Pero siguro probably by tomorrow kahit long weekend man kita, mamat-amat na nila pangkakas diri ang ilang mga struktura. No, kay matinluan kay maparkingan nagliwat ay ning dalan mismo sa may Gonzaga kay may parking area na din Plaza Publica Action Mar, no? Timing gari ka dalas 10 ang gabi ginapatay din ang suga sa Landumon Tower, no? Gani man nga daw pinabayaan naman ahaw. Gani pati na sige ko gaulat yung ma-report kasi gaban asa Dapat pag bisperas ang New Year or New Year mismo ginpasigan ginbutangan blasang dulo dekorasyon man ay daw ay napulos na. Di ba? Amo na ganito doon ko kahit doon ko kakilala ito sa mga Burj Khalifa, mga nagko ka mga building. Usually, basta ganin mo ng monument o ginagbutangan nila pa ni bagong sabor. Yes. O ginabutangan nila disenyo, mo nila lugar para sa mga fireworks display. No? Nami guro tuod kung ining, ang Alandumon Tower man tayo. Maobra nila sang doka fireworks area man. No? May design, may suga, nagampang-ampang, doon ka plakat nga suga. Ano lang do pang pakuha lang atensyon, pwede man lang sa virtual gyapon, pero makita mo bilang ang Alandumon Tower na sa pakana. Lang na. Gani, may rights action dyan ang bakulod nun nga mamangkot. Gini mo ka mag-demand be, kay maduri ila man ang kwarta, gobernador ang kwarta, ibla. Yes, exactly. Di ba pwede nga babayaan nga sa ulihi? Hindi man kalain man tawgon nga white elephant na sa ulihi na? Mo gini, daw wala pulos. Daw wala na sabi, tindog lang na sa mul na. Di amo na gani ang mangkot eras damo pa tao pero ti patay ng suga. Kasi mangkot na iba na nga nagalabay mo sin oras. Wala na suga nga nandun tawag hindi. Ginpatay bago lang. Buto may suga gid saya, galing kay ginpatay bago ginamang Action Mar. So but silingon may dugaw po man sa curfew. Kaya curfew ron sa pang curfew Pero just pa lang ginpatay na, no? Cost cutting? Same guro ako. Pero ang pasadriya sa Tubang sang ang do NGC di bilang design wag sige gyapon niya ang suga ang green nga Christmas lights and ang pula ang disenyo gid sa tura sa NGC ara pero sa Landumon Tower nga suga why na no diriya sa Pasaya as is gasiga
decoration as is man nga nagasiga, makita naton mga kaaksyon, may mga parol sa mga poste, nagasiga man sa gyapon, ang mata sa iban kasiga man, joke lang, no? Kay may di bago gilamang nga babae, gilakaplakat na bitbit ni sa nga daw kawayan, gurus ka tuoy ang kamot, ang iyaulo, may gibutangan niya sang sako action mar, nga kapila sa magbalik-balik, so bang namo na ba ko sa dyan, ginikaroon ko ni Dampos, di ka kawayan. Wala nga sulod-sulod na kami, wagid kami na nung kagid kami nagwaguwa, di ginali makita, ako dalagano, niya ko kagamalago na hidlaw, so wala gid, no? And karon nga kami mga kakson, damo pa man may nagalabay nga mga salakyan, pribado ang salakyan kinabanan na makitan, do wala naman masyado jeep nga nagabiyahe amo ni oras, wala jeep pasado, tingala kung iban dikto na lang diretso sa may Pradahan gid kalis, wala digawlat ang iban sa may Rizal, kag sa may Caltuslao nga area. Pero lagi takson may diretso sa may bahin sang Luzuriaga kay para makaulat dito sang mga dipasay nga jeepney. Kadamo pa pasero tubtob sa limana nga mga inoras mga kaaksyon. May mga motorsiklo nga nagalambing mga kaaksyon. Sige nga gabi nagbuubong ulan, certing pagbuno ka ulan, diyan kay subong ya nagulaw na. Nice. Kalakalay na, no? Nagbalik na sa Pawahay. Malinong ang aton kalangitan, galing kay hindi. Naton mapaktan. Kaya ang galom niya ragyapon sa kalangitan, tani hindi lang magbuobo ang ulan. Kay para wala sang kakulbaan. Ang aton tarang nga makakson, basi buwas, pagbugtaw, gano'n lutaw na kita sa daw suba, sa tutambang. Dapat lang, alerto lang sa tarang nga makakson, no? Ari kinamin nagabiyahe, pamanggilig punuan ng jeep pamusin ni Ora sa mga iban, kinasugat nilang jeep. Dali na lang sila gahulat sa may atubang sanggan ng City Hall. Kaya kung dito na sila magulat, Action Mars sa may Rizal, Gatoslao, wala ito sa hangpon nga available o kung na bakante, pabi nga mga dipasay ng jeepney, kay dari palakaraan puno na gidman. Punta Taytay na sundan ay. Punta Taytay, Tangob. May tangob pa mo ni oras, oh? Isa na lang? Do isa naman ito naglabay magulang? Oo, kilala ko ng driver. Gay nga, guro ni? Siya na yung siya na gabiyahe at agalas 10 alas 11. Panggabihan. Panggabihan na siya. Sa bagay na, may biyahe talagang gabi, kitaway, wala may salakyan, bugnaw pa. No, ganun kaya kung hindi ka kamurot, hindi kayo magbiyahe, kaya basi lang ka pa. May mga taxi available, galit iban, kabalo ka na, mag-jeep ka, kasi kagamay sa sweldo nga sa iban. And then, gusto mo mag-save, bago lang gidaan nga, malbal gastuan, ay bagot sa bagong tuig, hindi dapat subong ga-save sila iban, jeep, ganun kilabana, naman na nasakay, no? Pero may agad man na nasakay sa mga taxi action mar, pero pilion, elisipon, gid lamang kung na baga, no? And ayun mo na, karon nga gabi, even ang Lacson area, kagdalan Aroneta, mga establishmento komersyal, mga kalanaan, sarado ang kalabanan. Nera bukas na, pero jutay gid sa mga customer, mga kaaksyon nga makita naton, pero sulod abi sa mga balagyaan, sa mga kalanaan, pulo pa makaw-mahaw, nagakaon, no, kangay abi kay sa mga nagabiyahe nga taxi, ang Rubilio taxi ni Nonoy Manggubat, no, gabi-bira biyahe, amo sini oras, balbal no yan, no, was-was lang damo nagabiyahe pa Japon action mar. So far mo ng pinakasitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod, karon nga gabi mga kakson, bantayan man ang pinakamaksyon balita tipon sa patrol, dahil nga sa Japon sa tumang nga padayon nga pangalagan, mga kakson tandaan.
una sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Last 10-19 aksyon Radio Philippine Standard Time magluwas sa baha maka-aksyon nga na-eksperyensyahan o kung nagluntad sa Silay Talisay Victorious Ibi Magaluna mayara maka-aksyon na baha dito sa bahin sang Bicol Region ho may 2 patay 4 pang missing sa tubtub subong 24 ka mga landslides na galuntad sa Bicol Region 148 ka mga pamilya na wadaan sa nga puluyan. Masabo-sabo mga balita dito sila ho. Ang flooding incidents, 106 ka flooding incidents ang na-record magkakson sa bayan sa nga Bicol Region. Ang mga taga Metro Manila bala nga magpuli sa nakalain-lain nga kaprobinsyahanan. Ginaobligar sa gihapon nga magpa-swab test. No, basta halin ka sa Metro Manila. Man may iban magahingagaw pa damo sa mga waay magkapauli sa Pasko kaga bag-ong tuig para makaupo nila sa di pamilya kaya paningguha masala magka-aksyon na magkapauli bisan na antes ang 3 Kings tigaling obligado sila nga magpa-swab test gig. Alas 10:20 aksyon Radio Philippine Standard Time. Buo na lang anay first batch sa atos sila nga mga commercials sa pagbalik na ito ni Balaon Tarin Italia sa mga balita sa atos sa mga action unit reporters. Action Night Patrol, magabalik matapos rin. Ang balik. Ayos, dari kita sa pag-acknowledge na sa aton nga mga live streamers. Kabaritar sa live stream, Guillermo Clarito, sir, good evening. Josephine Aligado, good evening, greet ko lang family Alcon, Malba, Lauriano, God bless. Guillermo Clarito, good evening lang ko sila ni Atty. Rodolfo kag Alvin Serapio sa nga barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra. Madamo gid nga salamat, happy birthday sa inyo nga duha. Melanie Bernas, good evening Action Radio. MDPC Avida Sintino ni siya, no? Idol Patamyaw, Mark from Al Riga, Dubai. Noel Amar, mayong hapon Sir Marlon na Happy New Year. Jose Moncal Trilla, good evening Action na Marlon, Happy New Year. Monitor lang ko. Guillermo Clarito, Pag-Great Command Sir Jolia David, sa nga ginsurugan Kapiz, madabog nga salamat. Josephine Aligado, Happy New Year 2021 Action Radio Bacolod, God bless. Humalumina, good evening. Si Arns Cobra, pa shout out naman sir dito sa Manila. Pamilya Cobra kag Ago Palo, salamat. Joshua Riboyas, mayong gabi sa Marlon kag Happy New Year. VK Marino, mayong gabi Action Marlon, great baha, grabe to baha sa amon sa Victorias kag sa iban nga lugar sa Negros kaniman. Feb Reo Arero, mayong gabi watching live diri sa Taiwan. Pa shout out lang da sa pamilya ko sa Hinigaran, Sanday Art, Hinesley Tadifa, kaga Asli Heaven Tadifa. Keep safe, Negro, salamat. Michael John Pisison, gaparok-orokit pamati sa Chato, LC Paranaque. Greet ko lang Season Palma Family of Porok Brotherhood Sumag. Josephine Aligado, pa-shout out naman taga Bago City. Kapahuan to, Family Alcon Malba, Lauriano, ingat kayo dyan. Jocelyn Kalaman, good evening Axtomar, Happy New Year. Ako Maldita, good evening Axtomarlon, watching her live sa Hong Kong. Tugnaw diri sa amon, stay safe everyone. More power Action Radio. Jocelyn Libon Despojo, good evening Action Marlon. Runa Rihida Trava, Action Marlon, good evening. Happy New Year. Gabonitor lang kami di sa imo from Valladolid. Arms Cobra, pa-shout out naman Sir Family Cobra. Alcos Family, thank you. Josephine Aligado, pa-shout out naman ako taga Bago City, Family Alcon. Malba Lauriano, ingat kayo dyan. Okay, daga duwa na. Kausing Katulay Yunon. Shout out ka Action Victoria City kay Dading. Nga pamatigid Action Radio kadagabi. Jennifer Albay Pigaris, mayong gabi, monitor lang kami di sa Tutong 4. Sir, pa shout out man. Okay, double send. Yvonne Boy, sir, good evening Action sir. Dan sharing, salamat. Fitz Herbert Noel, good night. Mr. Marlon watching TNT WI. Alex Armontesa, Sir Marlon, mayong gabi. Marilyn Abarte, good evening Action Marlon, Happy New Year. Anthony Jones, Abelio Siblano,
Good evening, Aksumalon. Marilyn Abarte, Sierres Chavuso, mayong gabi Akson na radyo. Marilyn Abarte, okay. Ruth Di Kusawa, good evening, Aksumalon, watching always from Tokyo, Japan. Jovel Pontenegra, Kuyagbo, good evening, Aksumalon, Happy New Year. Si Mikotadon Di Blanca, Happy New Year. The Danger Action Mar fresh na fresh kagyapon sa Cam after New Year special live stream hasta mag-aga. Thank you gida, The Dane. Jones Key, live watching Barangay Bukal, Cavite, Laguna, Alden Villases. Mary Grace Mongkal Cabalfin, good evening Sir Marlon, Happy New Year, God bless you always. Geno Sir, good evening, present from Singapore. Lilia Taton, good evening, always monitor live action, keep safe, and good work for being number one. Happy New Year, stay safe, God bless. Ligaya Abito, hello, good evening, Aksumalon, I am monitoring from Inclaro, Binalbagan. Martin Aliling, good evening po, watching from Imos, Cavite. Lorna Siron na Luis, good evening, Aksumalon, permigi kami monitor sa imo program, mayo lang parok-orok kay Ed Bryan. Sige. Si Lorna Ayan Kalamba, mayong gabi listening from Singapore. Musta lang ko na sa family ko sa Kabankalan. Family Kalamba, Ligaya Abito, Happy New Year. Alma Kinyosa Koli, Happy New Year. Salamat kiniban, balikan taraman dugay-dugay. Last 10:26, pabalik sa ato sa ring pagpangalagad sa Action Night Patrol sa Sabado nga edisyon. Ariwa imbokada nga balita maka-aksyon dalon sa ato sa ring mga Action Unit reporters. Unahon naton sa bahin sang Northern Negros Action Stephen Presquito naka-standby na sa piyag kalinya maka-aksyon ibalaon ko na ano ang mga balita dito sa may Northern Negros, partikular sa may syudad sang San Carlos. Action Night Patrol Field Reports. Action, Stephen, mayang gabi, please come in. Yes, Action Marlon, sa karon sa aton update. Diri mismo sa syudad San Carlos nga malinong no ang karon nga adlaw nga sabi nat after sang aton nga pagsolo sa New Year 2021 nga sa karon nangin malinong ang syudad San Carlos sa labi na wala man sa mga dalag ko gid nga mga insidente nagkadatawo no, but then ang aton nga update karon Action Marlon sa aton nga COVID-19 nga karong adlaw January 2 no, may ara kita karon nga total confirmed cases nga 488. So may isa nga nagdugang sa karon kay since kahapon is 487 no. Kag sa karon active cases naton is 23. Ang amo ni ang isa ka new confirmed cases ang isa. So may ara total mortality karon nga 34 na no ang mortality rate, tapos ang aton nga naka total recovery na karon may ara sa 431 kag isa no ang mag-o nga naka-recover. So sa ang mga nakuha naman sa swab RT-PCR test nag-abot ini sa 5,613 na sa karon. Ang new swab nga ginpatigayon ang bago naman nga ginkuhan sa mga swab testing ining sa aton City Swabbing Center 13 kabilog, sa Field House may isa, sa San Carlos City Hospital 7. Kag on isolation karon nga confirmed cases naton 23, sa aton City Hospital may ara isa, sa Regional Evacuation Center 21. So may ara nga naka home isolation sa karon o home quarantine.
kag on quarantine sa karon nga mga LSI nagabot sa 231, ang APUR apat, ang ROF 21. So ang close contacts naton karon Action Marlon 93. So may ni latest update nato sa this is sa San Carlos sa linini sa aton nga local government unit sa ila Emergency Operations Center nga day-to-day nga update sa aton nga COVID-19 sa karon nga mga inadlaw. So nag-report alin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa Balita, una sa Aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Last Jess, 29 Action Radio Philippine Standard Time. Salamat sa report ni Action Stephen Presquito. Dara sa mga sunod sang San Carlos. Ang San Carlos maka-aksyon ti. Nabantugan man nga medyo pulo problemado kung COVID-19 nga kaso ang paghambalan. Kaya amo nang sunod nga ginhingadlan sang ginatawag nga Octa Research Block. Ang San Carlos City nga sadto may pinakadasig nga pagsaka sa COVID-19. O tinagapanangguha man ang lokal gobyerno nila. Parang hindi magsaka kag mapadasig ang pagpanubo sang kaso. Last Jess Media, sinawanta naman ang live report ni Action Roger Gotib dara sa mga area sang sunod sang Cadiz. Ibalon taraman ang tipon niya nga mga balita. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger, mayong gabi sa report, please come in. Yes, Action Marlon, may gabi sa mga action. Atol siling mga balita mga Action Marlon. Dari sa may sila. Ang pinaka mga follow-up lang. Okay, ang ginapatigan nga mga operation sa itong kahapon nga lao. Aga pa, first hour, patigan sa mga katapos sa kapulisan. Dari sa sila sa kani sa pagpamuno mismo sa Deputy Chief of Police sa idalom sa pag-supervise ni Police Major Rocky Richard. Ang hepe, ang nag-lead sa team mo si Police Lieutenant Yenny Rodasa sa may sitio Suong sa barangay Ciudad Cadiz, Eloga, Utol. Sa ini nga lugar, masyado naging katama kasi cluded block nang tuludlo na gito kag malayo sa ila sa barangay. Hindi masulod sa mga salakyan, di sa motorsiklo pa. Lakat lang ito dito, alos mga 2 ka tapin sa 2 ka kilometro. Kapag lakat nga itong siring sa kapulisan sa ato mismo gani pag witness dito kay lang atong servisyo kapag witness, so muna nga itong ginimo, lakat yun pakanto sa siring lugar. Kagamutong na nakpan dito si Alan Pontes, itigano din 37 anyos sa soft tank na nakuha sa anong tanang association siya bulang itang bypass money nga 500 piso bill. So, sa inagin check natin sa modering siya sa drug enforcement team kay SPO Tokon kay Police Executive Master Sergeant Romar Bayuna. Ara na ang result sa crime lab kag ay ara na reading file kaso. Pero sa ilang pag-file sa kaso Action Marlon sa panabuto na first hour in the morning sa Lunes. Also sa kay Police Executive Master Sergeant Romar Bayuna. So parahin karon ka dito ining ginatag nila nga straight level target pero ay naligid pa bayan pa bisan patod nga pika-uno dito tungod kay naga-pan ko rin, naga-silo-silo, balas lugar tayo tabuan nga arang ito sa area. Dito sa isa kabalay nga nakapain sa may tunga sang mga kasagingan at dito siya gin-operate. Tag naging successful naman ang mga operation kaya about itong asawa pagalin na muntok kaya mati. Daw sa tabla, duwas lang to sige sinigban na, daw matugan ni mas bataan. Kintala ba na yan siya na isa dito kag ang lugar na medyo mabulog-bublay nga lugar kung nag-isaanon pero dito kay perte kasama ka suludlon ang abong nga lugar Action Marlon. So balay karon nga dito ini ang
suspect bahin sa kapulisan o sa Candy City PNP Custodial Facility Action Marlon. Update lang Action Marlon, sa ganito salamat din kami kay ang ring active cases wala sa syudad sa Candy City Marlon. Anom na lang, lima na lang ni Gali kami ara nga isa naman ka confirmed cases niya po si Tito sa Anyos nga lalaki nga taga-barangay Son 5. So, ang ining nga data, sige pa salamatan, ginamon, gamatipor play sa kagabay kataba nga active cases out of 481 nga alin sa bulat sinero, tabi subong na expected o confirmed cases, anom biglang ang mga active na kaso sa Malor. Kamay pa nga mapanubo pag ito may pamangin COVID dire sa may syudad sa Cavite. Sa syudad sa Sagay, 5 na lang ani. 5 na lang ang syudad sa Sagay sa active na kaso sa COVID-19. Ini tungod man sa parang nga stricto sa Gyapon kayo Sagay, may border sa Gyapon control. Amuman ang syudad sa Escalante, may border control man. So, muna yung atong update at sumarlo lang. May kantanan sa pila ka mga police report dari sa may syudad sang District sa Subuman sa syudad sang Sagay nga mga balita naton sining sagap sining Sabado night para sa action night patrol oras sa balita wa sa action Roger Gutim nag-report sa Bacolod action radio Aksyon Night Patrol Field Report. Salamat sa report action Roger Goteb. Single digit active cases na lang ang surad sang Cadiz, amo man ang surad sang Sagay. Now kabay pa ko kapati kuya. No nga antes matapos ang subong nga bulan sang Enero makakson ini mga single digit active cases ni nga mga banwa o kon na syudad mangin 0 na lamang ini, no? Pag zero, kali kay bantin, di taka sila nga ang zero na makakson ang paghiluway sa COVID-19 sa isa ka lugar. Ini taka sila nga hiluway na gina sa agsigi-sige sa wala kay may inaabot man mo. May mga nagapala uli pa nga mga returning residents, mga returning overseas Filipinos, returning overseas OFWs, LSIs, no? At least mga boss-boss puli, kag ma-control taritaran. Kag ma-umpisahan ang pagbakuna bla. Ina kon magkabakal man sa COVID-19 vaccine, ang ato sa nga probinsya, kag ato sa syudad sa nga Bacolod. Kag kon mag-signal na nga mag-umpisa ng pabakuna sa nga iring COVID-19 vaccines dari sa Pilipinas, kaunahon man nila tong ginhatagan nila sang priority nga mga banwa ka mga probinsya mga kakson. Depende na sa mga LGUs naman, kamanti pwede man sila maka-separate ya purchase sang siring COVID-19 vaccines kung mayara man lang sila sang nagakaigo nga pondo. Last year, 38 sa Action Radio Philippines Standard Time sa Lohanta naman ang mga balita ni Action Percival Villamor. Aberi balaunta na anong mga balita dara sa may 4th District sang Negros Occidental. Aksyon Night Patrol Field Reports. With Action Percival Villamor, Action First, mayong gabi, please come in. Mayong gabi, Action Marlon, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang Lagarluta Police Station sa sinigid lamang adlaw aksyon Marlon nagkandak sang operation against sang illegal gambling. Ang operation ginapamunuan ini ni Police Lieutenant Colonel Junel B. Guadalupe upod ang aton alert team sang station kag nagkandak sang operation dito sa area sang La Carlota kag nagindurso diri sang isa ka persona
kag gindala diri ang isa ka persona nga nadakpan sa illegal nga panahon nga kilala sa kay Audrey Flores E. Bautista kag 35 anyos aksyon Marlon kag ni siya pumuluyo sang pumuluyo ini sang Block 12 Lot 2 sang Masbel Subdivision La Carlota Barangay Kubay La Carlota City aksyon Marlon kag ini ang duha ka suspek nga nag balagyo kag ini sila at large ang duha ka persona nga ginkilala sa kay alias Pochulo Gamay kag ini siya amo ang pangita sa aton kapulisan kag isa pagit ka upod sini nga alias kay Ray kag ini sila ang nadakpan sa aton kapulisan nga nag-akto nga nagahampang sa bugoy aksyon na Marlon no kainasang alas 12 sang ugto dito sa may Block 2 Masbel Barangay Kubay La Carlota City aksyon na Marlon kag ini sila nakuhaan sa walo ka bilog nga shishel o kon batad aksyon na Marlon kag ang 364 pesos nga amo ang ila sining ginataya sa ila nga pusta kag ang ining mga ginaresto sa aton kapulisan ini siya ang dala naman sa police station kag itinado sa karon ini ang isa sa tatlo ka mga suspek nga gindakop sang aton kapulisan. So ang duwa sini amo ang nalagyo kag ang isa iya aksyon na Marlon kaluluoy kay nadakpan gid sang aton kapulisan. Kag karon nagapangatubang sang Republic Act 1602 nga panaog sang aton gobyerno sa illegal nga gambling action Marlon. Amo ini ang nakuha naton nga balita gikan diri sa aton area of responsibility mayong kabilang sa kaya Kapitan Chad Feria kag Kagawad Jufred Sabanta, Honorable Akoy siya kag Honorable Don Gisrel Embultorio kag Honorable Honorable Councilor Manuel Capit Badillo sa siyudad sang La Carlota. Ang inyong aksyon diri sa siyudad sang La Carlota, aksyon personal Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, aksyon radio. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Salamat aksyon na Pers, 42 minutos na kaliga sa tak ng alas 10. Makada-kada sitwasyon sa bangsang kagabihon na. Silawantan na lang ato sa nga patrol aksyon hen. Sa detalis ang balita ni aksyon na John Diaz. Samtang ang Sabado nights, matulotawhay. Adugay-dugay, curfew na ho. Sa mga nalipat na sa curfew bla, kabinigay sa mga lugar sa mga kabaranggayan. Amo na baya ang gina-target sa masabi sa atos sa dekapulisan. Kasi kung manabayang habang nalipat ka mong gali, curfew na. Arin ang patrol with Action John. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action John, sa detalis ang report please Kevin. Sa report man aksyon managing pagwa sa Police Regional Office sa PRO6 so kung naman yung Western Visayas abi mismo ilagin palayag nga wala sa may record nga anuman nga kaso sang firecracker related kag indiscriminate firing incident sumugod December 16 2020 to Enero 1 tag 2021 amo niyang record action mark Regional Office sa mga kapulisan man sa may Western Visayas. Kasi kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, ang spokesperson sa PRO6, may ara sang 27 kay mga firecracker related and isa ka kaso sa indiscriminate firing. Sa the same man mismo nga matanion, tinalikdan pa na iya nga tuig nga record action mar. So pa diri sa iya wala man sa insidente sang stray bullet nga nagluntad diri abi sa may Western Visayas sulod sa mga mismong mga inadlaw. Wala man sa may na-report nga kaso sang firecracker related injuries sa mga police stations sa bilog nga
reyon. So pagid kay Malong, padayon pa karon ang ilang pagpag-igangot sa bahin sang Department of Health kag DOH agod i-validate ang data kay may una nga ginpagwa nga data ang Department of Health kay gilagin palaya nga may pila ka mga firecracker related incidents. Sa liwat ginaklaro dire ining record nga niya iyan niya ka police record action mar. So ila pa subong nga gina-check by masim lang miara nga nagdiretso sa ospital nga wala nagpa-record sa kapulisan or wala na record sa nga policeman mismo action Marlon. Pero sa diri sa PRO6 nga ang iniman mismo nga data nagapakita gilamang nga nangin madinalagon ang safety and security coverage nga ginpatigayon kung gin-implementar abi sa mga kapulisan ang enhanced managing police operations kay mga law enforcement activities ang implementasyon sa COVID-19 protocol, massive information drive sa mga prevent paano malikawan ang mga krimen, ang malikawan ang stray bullet against indiscriminate firing incidents, ilabi na sa mga ununiformed o uniformed personnel kag civilian gun owners kag ang mahimo nga pagguba o pag-distract abi sang ako nag-direction mar nga makatugas ng kapilasan sa mga persona nga nagapalupok sa tion sa nga bagong tuig action mar. Ginpasalamatan diri sa PRO6 ang kooperasyon kag bulig sang publiko sa ilan naman nga ginapakita no sining mga tinion action makusad according sa PRO6 wala sila sang recorded nga mga firecrackers related incident like man ang indiscriminate firing. So ginaklaro ko diliwat nga kainan sa report para sa action na report sa after edition atong kasos area sang Barangay Villamonte hindi ito pa confirmed kaya hindi pa maambal abis ng kapulisan isa atong kakaso sang indiscriminate firing dahil sa nga wala ni sa record sang PRO6 man action mar or isa sinabi ka biktima sang stray bullet kay ongoing pang investigation sa aton nga makapulisan kung sa diin gito ba nagalin atong isa ka slug sang 9mm nga bala action mar. So kung lang naton for now wala pa sang record but kung after abi nga may ara na resulta ang investigation sa station number 4 kaya gumapatud anti amo na siguro ang mahimo ang pinakaunang record sa police pero hopefully nga hindi gid lang action mar. Mga ka-action mo ng pinakamabalita ng tipo sa patrol diri karon naman nga gabi. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasabutan na sa action sa Bacolod Action Radyo. Aksyon, Night Patrol, Salamat aksyon na dyan na 10:46 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sino sa inyo may mga salakyan da? Baho, may nagahulat sa inyo nga bad news kung naparasyo sang gatong ang paghambalan. Nagligad nga Martes kung mayara sang rollback. Pero ang rollback to ginasiling to mga ka-aksyon kung sa mga tinaga pa kapiranggot. Kamay nga rollback nagligad nga Martes. Sa sunod nga semana, buwas sunod nga semana na Domingo na buwas maka-aksyon, second week na siya. Sa bulan sang Enero, may oil price hike na naman. Pagtaas naman sa presyo sang gatong, diesel, gasolina, kerosene. Estimate pa man lang. Aring posible nga saka sa diesel kag kerosene mga ka-aksyon mga 30 tub 40 sentimos kada litrong saka sa presyo. Sunod nga semana ni 20 tub 30 sentimos naman kada presyo ang ginalauman nga saka sa gasolina. Ambal sa mga eksperto magluwas sa wala tuog pag-report angot sa coronavirus disease, COVID-19 pandemic. Nagabaskog man ang konsumo sang gatong sa bilog nga kalibutan. Gani nagnubo ang oil inventory sang Estados Unidos. Tiyan mo ng rason kung talana naman nga magsaka ang presyo sang gatong sa masunod gasmana. Kung tanay paha naman Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Las 10:49 Action Radio Philippine Standard Time sa 4909. Nagpadala siya sa ring mensahe dali sa ato sa ring bagong text hotline. Payong gabi Action na Marlon, idol gid ka bala ka bana ko ang imo tingog. Now, halin sa 4909. Salamat lang da. Happy New Year lang da. Abay pang mangin matawhay lang ang ikaduwang adlaw subong ha. Sang tuig 2021. Ang kalabanan ng mga kaaksyon natin temprano pa rin nagpulo pa Hawaii. Kay buwas Domingo, hindi malipat, dapat magsulod simba pang kita. Dapat una ka mo sa sulod sa simbahan. Ay may limit ka ba? No, may 50% lang sa kapasidad sa simbahan ang pwede nga makasulod. So mas bintaha nga mauna-una ka mo. Para sabing misa, may butang ta misa alas 8 sa aga. Dapat lang 7:30 ka na sulod para nga makaplastar ka mo sa Mayo. Last 10:50 Action Radio Philippine Standard Time. Tulot na uhay ba ng ato sa nga gabi? Palo pa namyaw tanay bladiho. I'm strong, I'm sure. Sa ato sa ring live stream, si Rockney Malinaw. Good evening, Action Marlon. Shout out. Si pare ko Roger Pasumala. Hindi niya manok ka pula ha. Original na yan. Ang manok ka pula, naginaway po to ang original nga nagkanta sang sa nag-revive. Kaya ang original connection na Henry nga nag-ambabla, way nagsikat iya tingog, way nagsikat iya sa ring pag-revive niho. Ang title is Manok na Pula. Ang nagsikat, ang nag-revive pagid nga ikaduwa. Amo itong nagbakal iya nga tingog. Nagreklamong original. Ang original, taga dito sa aton. Taga Negros. Sikat mo ang Manok na Pula, no? Alex R. Montesa, Sir Marlon, patamyaw ko lang ang taran nga pumuluyo sa Barangay Buena Vista, Gibong Pontevedra sa Ilananday, Engineer Jobel Katige, Attorney Rodolfo Katige, at Attorney Rodolfo Katige, kag Ma'am Giba Salodaris Gabitoya. Salamat kid ko. Happy New Year. Sir Marlon, liog na lang ko opda sa kahangina ng abiyan ko nga gaparok-orog sa imo sa kay Guillermo Gimo Clarito kag sa iya sa ring abiyan nga dalaga Jolia David, Holia David. Madabugid nga yuhum hambal ni Alex Montez. Still I fumble and fall. Josephine Aligado, Hambalia, thank you, Sir Marlon. God bless you, Action Bacolod. Vanessa M. Bayo, Happy New Year, Action Marlon. Watching from USA ni Vanessa. Abebe, latawon tabi ang flag at USA guro niya. Si SJ Gange, good evening, Action Marlon, kag Happy New Year to you. And to everyone, kag sa family ko, Gange sa Pontevedra and sa Jugs Coffee Food House, La Carlota City. Watching live from Switzerland. Thank you, good. God bless us more for this year, 2021. Araman si Lida A. Yamagisi, watching from Tokyo, Japan. Maria Teresa Hofelinia, good evening, Action Radio. Celia Allen Amarella, good evening, Action Radio Bacolod. Jeff Magtubo Hamanduk, I'm listening. Noel Amar, ang imo voice Sir Marlon kon sa original you have a golden voice. Ambal ni Noel Amar, buya man ba? Sharing and likes done. Ambal ni Noel Amar. Abal ni Vanessa M. Bayo, yes, Action Marlon, Genovea, Minnesota ako. Oh yes. Ano Minnesota is USA. United States of America. Sige, sige. Just another woman in love.
Sa saringabahin, magatagop temporaryo ang inyo saringa palatuntunan Action Night Patrol. Sa Sabado nights nga mapagalagad naton si Lowe G. Di Paula. Good evening. Kamu nito sa ato sa live stream. Just another woman in love. Sa kalang sigihapon sa ato sa mga action unit reporters nga nagpalagad sa busa nga gabi sa ato sa News Center Action Dale Salazar. Sa Patrol Action John Diaz with Action Exxon Tahom or Action Ninyo Bugina. Sa ato sa mga action unit correspondence Action Percival Villamor, Action Roger Gotib, Action Stephen Presquito. There is a technical control, naging kaupo natin Action Henry Spulgar with Action na El Ray Dutelios. Ato sa information technology, ato sa IT expert. Ako naman Action na Marlon Hedovaya. Nagapasalamat kag nagabilin sang good night, good evening, sweet dreams. Happy weekend. Enjoy kita, simba kita buwas nga adlaw, Sunday. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.